cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon Firing Line! 57 minutos nakaligat sa tak ng alas 6 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Welcome sa isa naman kay Edison sang inyo sa nga palatuntunan. Action Firing Line. Yari kita sa ikaduwang Lunes sa bulan sang Oktubre tuwig 2022. Aksyon Firing Line! Ang inyo ka-aksyon Marlon Hinuvoya tubtob sa tak ng alas 9. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Antes pa naman ang taran pa sulusip platan tanay ang lakat sang panahon. Ilibiningid nga ti ari kita subong sa ikapulong adlaw sang Mascara Festival. Importante nga mahibalon ta ang tiyempo with the PDMPD Action Gun Republika. Action Gun, mayong gabi, please come in. Action Mar, mayong gabi sa aton mga listeners. Sari ang lakat sa aton tiyempo sini nga gabi no. Lunes kita karon Oktubre 10, 2022. Ang low pressure area ni nagapalapit na siya 460 kilometros ang iya kalayon na sidlangan sang Tugi, Carao City, Cagayan. O kon 405 kilometros na sidlangan sang Kasiguran, Aurora. Wala ni siya direktamente nga epekto diri sa aton pero ang trough lang no. Dason may nagasunod ni siya ara pagid sa babaw sang Northern Marianas. Hindi pa man ni ma-determinar kung diin ang iyang trajectory no. Ari siya sa 17.4 degrees north, babaw siya naton, 127.3 degrees east. Ang epekto yan magalumon sa gihapon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Tungod sa trough sang low pressure area kag ginaugdan sang shear line, partikular sa mga lugar sa Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province kag Ilocos Norte. Kag diri naman sa aton sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran upod na kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental nagapabilin nga maayoy ang aton tiyempo, may pag-uum-guum lang sa gihapon ng aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan kag may dala lang ni siya sa gihapon na ligwid nga mga pagulan o kon pagpanag-uum nga tugas ang localized thunderstorms. Ang aton western seaboard sang Kabisayaan ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin ni sa nabagat na nakatungdan bakadto nakatungdan o northwest to west aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga kalmado ari sa Makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ining aton waybayt punto 6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Ini nga alas 7:54 sini nga gabi no ang taob naton 0.8 metro kag magabalos ang unas alas 2:16 karon sa kaagahon 0.5 metro ang takos ng katabawan kag alas 5:33 sini nga hapon nagtunod siya haring adlaw magapakita naman ni siya alas 5:36 buwas sa aga. Nagahamboy kita 20 sa gihapon 25 hasta 31 degrees Celsius o 87 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Amo ni lakat sa aton tiyempo sining gabi Action Mar. Sige, Action Gun, mayang gabi, salamat. Action Firing Line! Ganda Republika, Provincial Disaster Management Program Division nagdala sa aton sa oras
nga isa ka minuto na kaligad sa takna nga alas 7. Action! Firing line! Firing line! Mga kaaksyon, nagkahibalo bala kamo nga mayaran lamang kita 76 sa kaadlaw ang nabilin antes mag-Pasko kag 83 dias naman, no? 83 days before New Year. Action! Firing line! Nagahilapit kami unta nga pagtupa sa bulan sa Oktubre, puas-puas na ang kaso sa nga COVID-19 para nga kita diri sa Pilipinas, partikular diri sa Negros Occidental, sa Bacolod, makakonsentrate, makatutok naman sa mga aktibidad may angot sa Pasko kag selebrasyon sang bag-ong tuig. Sa mga nag-monitor na sa ato sa live stream sa mga kaaksyon naton nga mga overseas Filipino workers, mga OFWs, kamusta ba lang inyo sa kahimtangan subong dira? Kamusta ang inyo sa nga trabaho? Okay lang. Importante, panilag kamo, wala kag tuo. Kaya manti, hindi kung kaisa, mahibaluan ang utok sang inyo mga amo. Action! Firing line! Abay pang mga OFWs nga mga kaaksyon naton, gikan dara sa rasyon, ara kamo sa mayo kahimtangan, nakamonitor na sa aton sini nga live stream. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan, unahon naton mono para sa inyo ang mga dalagko kag kun kaisa makakilibot kag ilinit pa nga balita sa bahin sang nasyonal. Monohon ko sa sini nga patuntunan ang pila sa ka mga makakilibot nga mga balita sa bahin sang nasyonal. Ang unagid ang nagbarakang nga balita, sinako nga suspected shabu ginsundan sang SIM card sang mga tawo nga dapat iparehistro kag ang pag-hostage kay dilema sa isa ka tinuga nga nagalingog-ngog ang ulo. Action! Firing line! Plus bayara sang 128 ka tuig nga pagkapriso nga pamatbat sa isa ka nag-apelyedo ang patuan. Sentensyahan ka 128 ka tuig. Ano wayhan ang una mong pinsaron man? Action! Firing line! 128 ka tuig ang pamatbat mo? At least 128 may posibilidad noong basi kon at sigurado hindi rin ni malabutan 128 Action! Firing line! Muning mga dalagko nga mga balita sa bayan sang nasura. Unahon ko ining walang kamatayang shabu. Walang kamatayang shabu nga padayon sa gihapon nga nagalusot pasulod diri sa pungsod sang Pilipinas. Action! Firing line! Ini nga balita ni hindi ko gid ni pwedeng hindi pagmunuhon sa inyo kay ang kanamuon sos patawara, ang kanamuon sang shabu lapit isa ka tonelada. No? Grabe niya. Lapit isa ka 1,000 ka kilo ang kabugaton sa ring shabu makakson. Suspected shabu nga na-recover sa isa ka operation sa atos sa mga otoridad. Kung sa mga sinako pa makakson, sa sinako nga tag 50 ka kilo ang kada sako, ang tupan niya, 20 ka sako. Action! Firing line! Ara sa 990 ka kilo ang kabugaton ho. Ang kabugaton nga ang bilis ning balor sini kung di baligya kag kun baklon mga kakson. Di ba niguro tinugang nga makasarang bakal ang presyo sa kabugosan ni 6.7 billion pesos. Action! Firing line! Almost 1 metric ton. Kag ari ang agrot unto nga balita. No? Makapaagrot unto nga balita sining shabu-shabu nga ni kay ang dadakpan makakson isa sang dadakpan kag ginkasuhan na gani kag ginapatihan nga isa sa likod sa sining 6.7 billion pesos nga shabu aktibo nga miyembro sang Philippine National Police. Pangod, bot sa lingon, ara man sa otoridad. Magaling kang kupal ka. Pulis, aktibo, nga miyembro sang PNP.
resulta ini maka-aksyon sang nagligad nga sa banong nga anti-illegal drugs operation sang PNP sa isa ka lending office dito sa may Tondo, Manila. Maistorya nito gidugay ang lending office gani. Kamati dira na recover ining tuman kadamo nga suspected shabu. Isa ini sa ginakabig pinakamadamo o kung pinakadako nga volume sang shabu nga na-recover sa pungsod sa Pilipinas nga nakahambal ko nga isa lang kay may-ari pagid na-recover nga hindi lang galiya 6.7 mas taas pagid sa 6.7 billion pesos nagligad. Action firing line. Pero magsiling kita bilyones pesos mga ka-aksyon, linibo kagatos na kautok sang mga tao ang pwede niya nga pa bagtikon mga ka-aksyon. Tekon maragtas ang Pilipinas basta recovery sang shabu ang paghahambalan isa ining 6.7 billion ka pesos mga ka-aksyon. Nagligad nga Marso, dumduman nyo man gurune. Marso, subong lang nga tuwig 2022. Dumduman nyo ng 11 billion pagidya. 11 billion pesos pagidto ya nga balor sang shabu na recover man. Atong nakarga bla sa van, na-intercept ang van, dumduman nyo to. Amo to so far ang pinakadako. Nagligad nga bulan sa Marso. Hindi patugaling niya lain patong presidente, subong lain naman ng presidente. Plus, November 2019, kung madunuban nyo man, may 8.7 billion pesos nga sa buman ang na-recover sa isa ka operation. Action firing line. Pero ang 6.7 billion pesos nga na-recover, nagligad labang nga Sabado sa may Tondo, Manila, amo ng pinakadako nga na-recover sa tion sang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. No? Man ang natabo is buy-bust operations. Di mag-buy-bust operations, caught in the act nga siya. No? May daw anay nga gakatabo na mo. I-buy-bust mo, dawan ka, sang gabaligya si mo, ti amo pa rin kadamo-damo sang volume sa shabu na recover, hindi ka din nakagawa sa prisuhan niya. Action firing line. Buy-bust operations ginpatigayo diri sa nagligad nga Sabado sa hapon, mga alas 4:45 takda, ang dadakpan diri makaksunti ginpusasan. No? Nay sa Rigomba at Tadero, 50 anyos ang pangidaron. Kag sa gidusi sa mga kaaksyon ng lugar, ang mga arresting officers nakakita sila sa dokumento, may document sila nga nakita nga didto nagapakita ang ngalan sang isa ka police officer nga sus grabe pagido. Ining police officer ni miyembro man siya sang PNP Drug Enforcement Group PDEG nga gatawag. Ang ranggo niya is Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. Action firing line. Sang nakitaan ang dokumento sang sining pulis ni, way na nagpangduwa-duwa pa ang mga nag-operar nga katapo sang PNP. Insige daw way ganuntutan ang operasyon. Kay ginapatihan nga ining pulis ni nga si Master Sergeant Mayo may kantanan sa pagtago kag pagbaligya sa ring illegal nga shabu. Action firing line. Tinako-dako naman ning mancha, no? Mancha naman kag kahuyanan sa mga kapulisan makin aktibo, no? Nagatrabaho bilang pulis, siya gid ang isa sa likod iya sang sining illegal nga aktibidad niyo. Action firing line. Ang ginimo sang mga kapulisan nga nagpatigaw sang operation, kundi alas 4:45 sang hapon, ginpatigayon ang buy-bust operation nga una. Pag alas 2:30 sang kaagahon, Domingo na siya. No, kumo nakit-an tong mga dokumento nga nagapakita sa ngalan nga police officer Mayo Jr. Ginusisa, gin-operate din sigida may hot pursuit operation pinangita ni ang pulis nga si Mayo mga kaaksyon kag kaagahon
No? Dito siya nadakpan sa isa ka hot pursuit operation. Ang edad ni Mayo, 48 anyos. Nadakpan siya sa may Quiapo, sakop gyapon sa Manila. Action firing line. Kundi sa Tondo una, ginpatigawid ang by bust operation. Sa Quiapo naman na Manila, sa Quiapo naman niya, nadakpan ining pulis nga si Master Sergeant Mayo Nakakson. Nakwaan pa siya ho. 2 kilo nga suspected siya buo pagidya. Ang bilis ni 1.13 million ka pesos. Action firing line. Masobra 13 milyones ka pesos ang na-recover pagid siya Nakakson. Damo sang nagasiling. Damo sa nagasiling mga mensahe bla nga nabasahan ko man, nakitaan nabasahan ko. Ay iba nagasiling baw. Boynas lang na siya. Kay hindi na si Duterte ang presidente. Action firing line. Kabalo na kamo sila kung anong botkos nga silingon. Ang iban pang dalakpan din mag-action, damo na sila pulo sila biludakpan ni. Oh, damo na sila eh. Ang isa pag dari dakpan mag-action is Jordan Francisco, 33 anyos. Pating 7 pag sila ka magkapdanan. Te kung sumahon ta pulo taran ang mga nagkaladakpan. Kagkarkulo ko hindi lang silang pulo ni. No, hindi lang sila pulo ni. May ari pagid iban nga ganamay ni. Action firing line. Pero ang pinakagintutukan diri ang maning pulis nga si Mayo mga kaksyon. Man may ari ini siya lending business. Okay gina lending business. Pulis ka na dako ang sweldo mo bulanan. May lending business ka pa. Okay ka na no? Bulo bastante ka na ugaling. Ang istorya sa ring lending business ni Master Sergeant Mayo mga kaksyon. Marang ang kundi pulis ang pulis, ang ngalan sang sa ring lending business abay nyo ano? No? WPD. WPD. Pero in the Western Police District. WPD, kuning ang WPD, Wealth and Personal Development Lending Incorporated. Action firing line. No? Nagkataon lang nga WPD. Mula nung na pilian niya, dito na sa may Santa Cruz, Metro Manila mga kaksyon. Nga kon basihan tang investigasyon sang PNP. Amo ning ginausarya nga front, no? Front ang yes nga lending business para sa drug dealings, sa pagdeal niya sa illegal nga droga. Action firing line. Si DILG Secretary Benhur Abalos nagsiling sa maka-aksyon nga ini nga accomplishment ni pamatuod ni nga ang kampanya subong sang Marcos administration kontra sa illegal nga droga ang ining ginatuwag nga less bloody. Hindi madugoon. Kakon pwede palang wala sang nagakapatay. No? Tiyan mo ito ambal ko malaki na. Nga boynas, yan ang pulis ka nalakpan ni, bangod hindi na si Duterte ang presidente. Action firing line. Aring pasalig ni Abalos publiko. Sinangi nga bilang isa man ka abogado ni si Kuan mo, Abalos, Benhur Abalos, sinangi nga bilang isa ka abogado, sinangi nga gusto ko gid ipasiguro, no? Gusto ko ipasiguro sa publiko nga ang gobyerno himuon gid ang pag-prosecute sa kaso agod hindi babasura, hindi ma-dismiss bangod sa ginasiling technicality. Kabalo na bang kamo kung ano ang gakatabo subong sa Pilipinas? Di bala kong kibot ka lang, dako-dako ng kaso, dako-dako ang recovery, na-dismiss pang kaso. Action firing line. Bangod sa ginasiling ang kalabanan, bangod sa ginasiling nga technicality. No? Bao kung ma-dismiss pa ng kaso, grabe na gid niya. No? Abnormal na gid niyang sistema sa Pilipinas kung ma-dismiss pa rin. Action firing line. Hindi ka sa akong shabu, ako asado ma-dismiss, bao ka bahol-bahol, tama ba? Action firing line. Mga muna, no? Tiyan mo nagpasiguro ni Benhur Abalos ang DILG maka-aksyon nga siling niya. Ako bilang isa ka abogado, tinguan ko gid, kag ginapasiguro gid sang gobyerno subong, no?
nga ma-prosecute kag ang kaso hindi magdangat sa pag-dismiss. Tiyan mo na, 20 kasako ang na-recover kung ma-dismiss ang kaso. Baw, amo ni gurong pag-ibol sa tao sa Pilipinas. Di ba? Di dapat bantayan tayo mag-action kay akong pati ko, mayari ni tao sa likod. Sining pulis ni. Master Sergeant lang ang ranggos niyo. Master Sergeant. Mayari gini dako nga personalidad sa likod niya daw. Action firing line. Interior Secretary Benhor Abalos, aber, pamatian ta, sir. This afternoon will be historic in our country. This is probably the biggest drug haul in the history of the Philippines. Ito na siguro ang pinakamalaking paghuhuli ng droga sa kasaysayan ng ating bansa. Halos 1 toneladang droga. 990 kilograms of shabu at ang nakakahalaga nito about 6.7 billion pesos. Nahuli pulis. At kayo na rin nagsasabi, there is that angle. Maganda ang team namin dito eh. Maganda itong team ng pulis na ito. Ito yung team na talagang tutugis dito. I would like to guarantee that. Maski tamaan, maski sino rito, maski kabaro o hindi, dire-diretso. And I would like to see that through. What is important is not the arrest. What is important is the conviction. Action firing line. Tandaan ta gina nga hambal ni Interior Secretary Abalosa, may kabaro pa sa gobyerno, no? Kung ara ka sa illegal aktibidad, walang kabaro-kabaro. Ore. Kung aktibo nga pulis ang ginakusahan diri among sa likod sang sading sindikato mga kaaksyon, kag miyembro pa mismo sang PDEG, no? Nga ang task sang ining PDEG nga ginatuwag, ang PNP Drug Enforcement Group, ang task sini ang pagkuntani ang pagpanakop sa mga durugista, pero amo pariyatana ang nagabaligya sa iligal nga droga. Action firing line. Anong epekto sila sa PNP kagayan? May iban pa nga mga matag-as na ring opisyal sa Philippines National Police ang kahimbon man ni Master Sergeant Mayo sa sining operation nga ni. Dako ginang posibilidad nga hindi lang ining pulis nga si Mayo ang sa likod kundi laban-laban may iban pa nga mga opisyal kag base hindi lang gani sa PNP kundi pati gani sa gobyerno guro pamangkot laman ang aton. Action firing line. 20 kasako nga syabo kun way kas ni padrino, padrina, kumare, kumpare, nga ara sa babaw, poderoso, kag may kapit kon palakat ang istoryahan, din man nga just nga sodlon mo nga sahi nga illegal nga aktibidad man. Action firing line. So laban-laban, do may ara pa rin iban nga opisyal gani mo o kon personalidad kung ako maglantaw di. So ang pasalig dari ni PNP Chief General Rodolfo Azuren Jr. Siling niya, iya pa imbestigahan kung may iban pa sa mga police officers ang involved sa sining drug operation. Unahon niya ang mga pulis sa Metro Manila. Action firing line. Tinghambal ni Azuren Makakson ang negosyo ni Police Officer Mayo nga lending. Siling niya, business lending, legal front lang na sang iya sa nga illegal drug operation. Kung baga, ginapagwa lang nga lending pero siya gali ang negosyo. Action firing line. Illegal drugs gali ang nakatago mga kakson sa sulod sang opisina. Amo ng hambal ni Azuren. Ang hambal niya pa, sila nga mahimo sila sang intensive investigation kag inquiry. Ari tandaan taga din tinaga ni PNP Chief Azuren. Intensive investigation kag inquiry. Antes ko na dayon ang gamay kag simple ko lang dugang komentaryo ni Aber. Pamatian nato nanay ang palayag sang pinakamataas nga opisyal sang PNP sa Pilipinas, PNP Chief General Azuren Jr. mayangot sini. Sabi ko nga po noon is there will be no let up. We don't care who gets caught and who gets hurt for as long as we will get all the evidences against any suspects in any crime.
we will pursue them until the end po. At we expect din po na yun pong pagkakahuli ng ating pulis na kung saan ito nga ay kasamaan pa nga sa PIDEG. So napakalaking breakthrough para sa inyong kapulisan na ito ay isang halimbawa na we do not tolerate and we will not tolerate any wrongdoing of any policeman under my watch and of course under the watch of our DILG Secretary. At hindi po natin sisinuhin po kahit sino pa po sila. Si Master Sergeant Rodolfo Mayo ay nasa custody ng ating kapulisan ngayon. A case has been filed or will be filed against him to include yung ibang mga nabanggit kanina mga nakuha sa follow-up operation, and that's part of the procedure ng ating PNP, the administrative case that will be filed against him also. As far as the surveillance is concerned, hindi man siguro, but definitely there will be personalities that will be investigated, that will be interviewed, and we expect si Sergeant Mayo to help us reveal the balls, sino-sino yung mga kasama niya. Because this is part of the cleansing na ginagawa natin, hindi lamang siguro sa hanay ng kapulisan, but sa hanay ng gobyerno natin. Dahil sabi nga ng ating DILG Secretary kanina, ito ay napakasama na gawain na nakakasira ng buhay ng bawat Pilipino. Action Firing Line. Ang mga kahimbon ni Mayo ni, subong ga kumakumanughan ga kurog ang tuhod ni. No? Kita nga pumuluyo, kita nga publiko dapat manten tadi ang ginpalayag ni Azurin mga kaaksyon. Makasiling kita isa hindi ka pamatuod, no? Nga medyo ginatagaan ginman seryoso sang subong nga administrasyon ang kampanya kontra sa illegal nga droga, no? Mas makapaumpaw ni gawa sang duda sadto sang iban nga base kon mapabayan na naman ang illegal drugs nga problema, no? Kag maghala naman ka pasulod bla sa illegal nga droga sa Pilipinas kon pagsunod sa bag-o nga administrasyon. Action Firing Line. Di nagsana kamo sa pagduda nga muna kayari ho. Pamatuod ni makaksyon, 20 kasako, suspected sa buya mo. Oh. Ano pagid? Ari pamatuod ni. Pamatuod galing uni. Isa lang galing uni inisang pamatuod man. Noong mayaragid man sindikato nga nagplano gali sa pagpalapta liwat sang shabu diri sa Pilipinas. Ibutang tabi. Butang tabi nga si Duterte pang presidente ang pamangkot diri ihan. Ina yung pulis nga si Mayo ni masulod sa sining nga illegal activities. Action Firing Line. Laban-laban hindi nga balaan nyo naman kung paano mangakig si Duterte sa mga illegalista nga katapo sang otoridad. Kadumdum ka mo ito nga pinatawag nga sa Malacanang, no? Patindog niya to sa puno kahoy sa Malacanang ang mga pulis to nga akusahan involved sa mga illegal activities. Action Firing Line. Pati na sa mga parihon nga opisyal sa gobyerno. Ini pasalig ni PNP Chief Makaksyon nga wala sang ipasin o diri siguro may ara sang gamay nga duda di nga ang publiko mong aman. Hapos na natuod ang balon nga wala sang dapat makaluwas sa kampanya kontra illegal nga aktibidad. Ilabi na illegal nga droga bisan sino man nga personalidad. Nabatian na naton ina nga mga tinaga nagliligad pa Makaksyon. Aring isenaryo ehemplo ta lang. Ano ang matabo? No? Anong matabo kung sa resulta sa ina sa nga id-id nga investigasyon sang PNP? Sa aktibidad, sininadakpan nga si Police Officer Mayo. Butang tabi kumanta bis Mayo, ne? No? Kumanta sabi my way, no? Kanta sa ginsugid ya be, no? Butang ta lang. Ginsugid ya be kung sinong iban pa nga mga dalagko, mga tao, nga kahimbon ya sining bilyones pesos nga illegal drug transaction. Kag sa ulihi ang ngalan nga ibungat yabi. Butang talang diha, why ko nagasiling nga amogid ni. No? Pero posible.
kag posible gid nga matabo. Bangod damo na sa mga report Nga sadto pa amo na ni ang gakadangatan sang kaso. Ibutang ta ko ni sugid ni Mayo nga ang pinaka mastermind kilala abi nga tawo lapit sa subong nga gobyerno o kon base pamilya man gani ang pamilya ara man subong sa gobyerno. Anong himuon sa PNP? Action firing line. Di dapat pamatud-an ginto ang ginambal ni Azurin kag ni Abalos. Nga waay sang may sino. No? Dapat amo gid ang matabo labi na kung tuman kapag-on sang ebidensya maka-aksyon, no? Kung kilala, dakpon, imbestigahan. Kung mag-amo ning matabo maka-aksyon, ako siguro ako una gid ko yung mamalakpak. Kag bahaboy gid ko sang kalo ko, kag adlaw dayawon ko gid ang PNP. Action firing line. Galing init tanan nga mga posibilidad lamang ni nga matabo. Ang aton di sa nasilenta na bantayan ta sunod nga adlaw kung anong resulta sang id-id nga investigation kag inquiry. Maiban pa bala nga mga tinuga nga may labot sa ding pinakadako nga volume sang shabu nga na-recover sa idalom sang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos kung kanday sinusuna ang may ara gid man ti kinalahon ta sunod nga adlaw Action firing line. Ano pa ginibal sa mga balita sa bahin sang national damo subong sa mga balita national pag pili ko na ang mga mapuslan doon baka makakuha sang inyong atensyon. Kung mo na mention tang atensyon, atensyon sa may mga cellphone. Pawalos tarang ka pa mati, may mga cellphone gido. Yudi damo sila cellphone Action firing line. Cellphone nga may SIM card. Yara may SIM card man mayara cellphone nga may SIM card. No? Cellphone nga may SIM card. Kag attention man sa mga mahilig mang scam kag mang into sang ila sa nga isig kapareho gamit ang cellphone. Kung sa mga linyada pa ni FPJ sa iya sa nga pelikula nagasiling. Ini para ni sa mga mahilig mag-scam kag mang into sa ila sa nga isig kapareho May linyada da si FPJ sa isa nga pelikula nagasiling. Bilang na ang araw nyo. Action firing line. FPJ na kon Lito Lapid. FPJ garo, no? Iman kinahanglan na nga iparehistro ang ginagamit yung SIM card. No, ang SIM mo ng SIM, Subscriber Identity Module. Ini matapos nga subong adlaw ginpalayag sa Malacañang nga permado na ni Presidente Marcos ang amo nga kasuguan. Subugid nga Lunes daw, may ceremonial signing nga ginhimo ang presidente sa among kasuguan dito sa may ceremonial hall sa Malacañang. Siyempre, saksim pila sa mga opisyal sa ato sa gobyerno. Tawag sa SIM Registration Act o kon Acta Republica 11934. Ang pinaka-tinutuyo mo para mauntat ang pag-usar sa mga SIM cards sa krimen. Lakip nang ining text kag online scams. No? Pirma pa lang sang presidente ang natabo. May dapat pa kita nga sundon nga proseso Ngisa amo ni paghatag sang mga ginakinahanglan nga gamit sang mga law enforcement agencies para nga matuman ang pinakatinutuyo nga among pagresolbar sang krimen paagi sa SIM card. Kag mayara sang pasiguro man ang presidente sa protection sa ginatuwag nga confidentiality kag data privacy rights sang subscribers. Action firing line. Ang mga impormasyon nga ginaginanglan sa pagparehistro sa SIM card sa ni Marcos mangin absolutely confidential na siya. No? Magluwas na lamang kung ang pag-access sa information may pahanugot o kung may written consent sang subscriber mismo. No? Ang pabangkot
diin dapat iparehistro ang SIM sa Public Telecommunication Entities, ang ginatawag nga PTEs. Ang PTEs required sa pag-disclose sa information mga kaaksyon nga ara nakabutang sa SIM card pagi sa duly issued sa pena o kung order sang korte ina kung may ara sang probable cause nga ginatawag legal terms din siya, no? Iningugada sa mga kaso naman niya, no? Sa mga kaso ini sa mga kaakson sa listahan kadto ta sa listahan, no? Sa idalom sa among kasuguan makaakson ginpangabay ang mga public telecommunication entities nga magsumeter sila sa National Telecommunications Commission sa NTC sang verified list, veripikado nga listahan sa ila sa nga authorized dealers kag agents sa bilog na Pilipinas. Action Firing Line. Pot silingon kinahanglan nila nga magsumeter sang listahan sa kada third quarter sang tuig, te magsiling kita kada third quarter sa kada bulan na siya siyang July, August, or September, no? Ari, kung hindi marehistro ang ginagamit nga SIM card, sa gintala na nga deadline, ano matabo? No? Kay base sa kasuguan, dapat i-register mo ang imo sa nga SIM card sa sunod sang 180 kaadlaw, ang isip sang 180 days, sugod na siya sa adlaw nga mangin epektibo ang kasuguan. Action Firing Line. So kung 180 kaadlaw makaaksyon, kung binulan, matupa na siya sa pilak bulan, 6 bulan. Di ba? Butang ta 30 days ang isa ka bulan. 3 ka bulan, 90 days. So times 2 mo, kundi 6 bulan, tungas tuig. Action Firing Line. Kung hindi maparehistro ang SIM card nga ginausar na nga daan kag malabutan sang 180 days, automatic nagaresultay na sa deactivation sang SIM service. Tingala kadalang na nga way nagagana. Action Firing Line. No? Sakop sa ning kasuguan ni ang pareho nga prepaid kag ang postpaid SIM cards. Are, kadto ta sa penalidad. May ara sang penalidad sa magasupak sa ginatuwag nga confidentiality sa information. Ang information ginahalungan na private na dapat sang isa ka tinuga mo. Ti may ara kita yung mga ka-action nga way opisyo bla pang tripping obran la. Action Firing Line. Ti may penalidad, no? Kung magasupak ka sa ginatuwag nga confidentiality sa information sang magaparehistro sang SIM card maka-action. Pati sa nagahatag sa hindi among impormasyon, inang ginasugid mo bla nga mga impormasyon kung magparehistro ka, hindi amo, no? Kay may malain gila kaya nga plano, o kung tripping-trippingan mo lang, hindi noy, may penalidad ka. Action Firing Line. Kag madakpan ka sudili gid. Ha? Ano pagid? Ang mga nagakawat, ang mga nagabaligya sang nakarehistro nga SIM card. Ang nagapagamit, no? Ang nagapagamit sa iban sang SIM nga wala nagasunod sa nasaad sa kasuguan. Subong bisan labo to sa algodon, no? Di na lang bato Algodon na lang kay kon bato daw ka tig-agi de. Action Firing Line. Bisan labo to sa algodon, dabo na sinyo ang nagahulat sang sabat sa pamangkot kung san ugid bala magasugod ang pagparehistro. Aring sabat. Aring siling sa nga Department of Information and Communications Technology, DICT Secretary Ivan Jan Uy. Ang siling ni Uy, siling yang National Telecommunications Commission, amo na ang matalana kung saan umaga-umpisa ang pagparehistro. So, wait lang kita anay pag may time Action Firing Line. nga wala pa matalana man may ara pa sang himuon nga consultation ang NTC sa mga telecommunication company sa telcos. Kamay ara pa sang preparation sa systems. Plus dapat pang i-plastar kung sino ang mga tao nga mag-asikaso sa preparation. Ari nagatag sang ehemplo si Oy. Ari.
sa process nga matabo. Halos tanan subong may mga cellphone, di ba? Tiambal ni Oy, Aryo, ihimplo, ginimplo ni Oy. Ang matabo nga mga, matabo sa nga, ang mga telcos mga kaagson, magapadala sa inyo sa notisya, notice, no? Nagasiling nga ikaw kinahanglan mo nga magkadto sa sini nga site kag mag-validate. Ibutang niyo sa validation nga ikaw gid ina. Dason kuha ka sang picture of your ID, i-upload, pag-upload ang mga telcos amo na ang maga-verify kung bala ang imo ginpadala nga information insakto kung hindi. Action Firing Line. So may olobrahon pa mga telco subong, no? Kinahanglan pa nila nga tinluan ang listahan sang prepaid card users. Mada mga telcos makakson amo na yan nakahibalo. Plus damo sa mga ginatawag nga claims bla kag ang iban sina labi na mga prepaid kag ang prepaid bla pagkatapos gamit ginahaboy na kuno dayon mo. So sa system sang telcos ara pa nagyapon. Pero tuod, why nagali ginagamit na? Action Firing Line. So umoy nang isa lang sang ila sa nga pagatinluan. Jotay lang nga ideya ha. Kaya hindi ko na may isa ka maubos kay Klawig tama ni. Action Firing Line. Jotay lang nga nga ideya na ginpabelo ko sa inyo para nga at least may gamay lang kitang ihibalo bangod sa gusto tuman kasi hindi. Ako, ikaw, kag halos kita tanan ka mga nagapamati subumbla sa sari nga panatuntunan, kinanglan gid naton nga magtuman sa ning kasuguan ni ina kung gusto mo nga magpadayon sa pag-usar sang cellphone. Dason nga adlaw sugpo na naton ini nga istorya. Una sa balita. Una sa aksyon. Alas 7:38 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, naglawig-lawig tagawa sa balita nasyonal no kay Benti Talalupandon gimento no? Sa balita lokal, state of calamity gindeklarar sa Bugos sa syudad sang Himamaylan, Negros Occidental bangod sa epekto sa nagluntad nga engkwentro sa militar kag NPA. Action Firing Line. Ang deklarasyon ginbase sa rekomendasyon ni Mayor Raymond Tongson kag sang CDRRMC sang Himamaylan City. Sa mga adlaw ni sa ang deklarasyon ginpatigayon pagay sa sesyon sang Sangguniang Panlungsod basta gani may state of calamity nga declaration makaksunti ang matabo sila nga pwede na mausar sang syudad ang pundo, no? Ining quick response fund, no? Kag pati gani dang national calamity nga pundo mo para nga may gasto ba ng mga ahensya sang gobyerno nga amo nang nagapatigayon sang relief operation. Action Firing Line. Hindi lahog niyang pila linibo na bodamo sa mga affected families. Di kinanglan sang pundo sa ato sa ning gobyerno. Standby kay makaupod na tundugay-dugay live sa Action Farming Line ang BC Alcalde sang Himamaylan City. Nga man nagaserve mag BC Alcalde kadite man nagaserve bilang presiding officer sa bayan sang sesyon, Vice Mayor Justin Gatoslao. Action Firing Line. Las unay hunon taman nato na kung anong labing ulihing kahimtangan sang syudad sa siring nga mga tinion. Action Firing Line. Kag ang masubo dari nga balita kay subong nga adlaw or subong nga hapon or nanong nga oras basta subong nga adlaw may panibag-o na naman nga enkwentro dito gihapon no sa Karabalan, Himamaylan. Action Firing Line. Ikaliba na nga encounter sang tropa sang gobyerno kag ti laban-laban mo masigihapon nga grupo ang ila sa nga nakaka-enkwentro. Action Firing Line. Firing Line. Governor Lacson nagalaom nga maklear na ang mga lugar sa 3 ka mga barangay sa Himamaylan City nga ginaistaran sa linibo ka mga residente nga napektuhan sa enkwentro. Ang kanabuon sa mga persona nga apektado sobra 15,000 na. Action Firing Line. Firing Line. Ti si Lacson nagahulat sa sang information sa nga militar ko bala pwede na nga ma-declare nga clear sa peligro. Ti paano mo ni ma-declare nga may bag-o naman nga enkwentro ho? No? Again na report mga kaso na to sa nga militar. Ang Karabalan, Kabadyangan, kag ang Barangay 3 sa mga lugar ho, nga ginapulian sang mga residente nga apektado subong sang encounter. Ti ara gyapon nagatiner sa bayan sang evacuation center.
Ang PSWDO may unanagin padala nga bulig sa mga apektado kag kon kulang pwede gihapon na maayo ang regional nga talatapan sa nga DSWD para nga dugangan ang bulig. Action Firing Line. Sigob lakson sa pinamangkot ko kaina kung bala paboro siya sa ginasuggest sa nga pila ka mga residente sang karabalan no nga pahamtangan sang Army Detachment ang barangay ti Hambalya ginatugyan ko na lang ina sa bayan sang militar. Kung magsiling ang militar nga patukuran ti himuon sa nga to sa gobyerno. Action Firing Line. Samtang maskara sa panaad mga matahom kag makagalanyat nga pavilion sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental kaya na sang udto nagbukas lagid man. Action Firing Line. Nag-display sila sang mga manamit no nga pagkaon delicacies produkto kay iban pa nga pwede mapabugal sa publiko. Dire naton matilawan ang kanamiturn nga mga pagkaon. Action Firing Line. Mayaw pa ng seremony subong nga hapon ginpamunuan sang duwa ka mga matagas nga leader biniti sa Bacolod kag Lacson sa probinsya. Mayoriya sa mga alkalde sa Negros Occidental, araman, board members, kongresista, nagsaksiman. Action Firing Line. First day sa opening subong gabi. Kamusta hunta? Diin nga pavilion ang may pinakadamo subong customer. Sinong may pinakamarimis nga pagkaon man? Kag pinakamatahom nga pavilion. Standby ha, bangod initanan aton hibaloon dugay-dugay. Action Firing Line. Firing Line. 42 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mga tao sa isa ka lugar sa reclamation nagsinggitan kag naghambal ay kadako. Oh no! Sa kano? Manog. Oh? May manog nga nakitaan magkal nga manog niyo. Ikaduwa ini nga hitabo mga kaaksyon nga may nakitaan nga tuban kadako nga manog diri sa Bacolod. Nagligad to diri sa area sa may dento nga area sa may Takuling, ne? Ang ikaduwa ho sa may reclamation area naman ano ba lang sitwasyon subong Action Firing Line. tigluwa subong sang manog. O kung base dala ini sang pagkasalawayon sa mga tawo nga may ara sang manog-manogon nga batasan. Hindi totoo yan. Ang balita mga kakson, kapin 8 katapak, 8 feet nga kalabaon sang manog ho. Nadakpan sang pila ka mga tawo sa reclamation area. Action Firing Line. Ang reklamo nga amo ning nagapangaon kuno sang manok sa lugar ho. Manang tag-iya sang manok, nagpalayag sa mga kakson, manakitaan siya nga isa ka manok niya. Tingala sa gulpe lang dagdag manok, di mo? Halin sa kahoy lang ka ang unang pagpatin niya. Hambalya, basi ko nagamasakit na ng manok ko. Basi ko naaratay lang ng manok ko, nadagdag siya. Pero, sanggin palapitan niya kag lantawon mga kaakson. Ang manok, ang lawas ara pa. Pero ang ulo kag liog, wala na. Oh no! Sang yang ibabaw sang langka makakson, dito yan nakitaan sang duwanyak mata ang nagakambod sa sanga nga manog di dadalagan sa nang kayo bulig sa mga residente gin paliwugan kung paano badakpan ang manog nadakpan gid man. Action Firing Line. Sabang ang manog ara na talana nga itugyan sa DENR, di nyo di pwede masakit, di nyo di pwede maihaw o kung nado nga plastada, kundi i-turn over nyo ni sa nagakaigo nga ahensya sang gobyerno. Ang manog nga kung busog makakson, ga pakuribog lang opisyos na. Pero kung gutom gani, pagita gina sang pwede tokbon. Una sa balita. Una sa aksyon. Alas 7:45 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Amayad to nga to sa mga balita nga sa pagatutukan sa ato sa nga pagpangalagad sa aksyon na firing line sa ato sa nga pagpanumbalik standby. Tutukan ta ang balita gikan sa Himamaylan mayangos sa ning panibag-o na naman nga Encuentro Plus ang declaration sang state of calamity. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
Yun ng ACS. Okay, ari gali. Sige, sige. Dari kita sa ato sa nga pag-acknowledge sa mga monitor sa live stream. Inday Helen Grace Andres Liagoso. Okay, si Helen Grace Andres Liagoso, monitor sa mga tanion sa may area sa Barangay Tangoban, no? Si Batsmaita Carlos Lopez, monitor band. Si Ma'am Nene Jean Cabato ng Nene. Salamat. Amigo Tabin Chibantong, monitor. Salamat kid, amigo. Anong Jimmy Tuga sa Puro Greenfield, Tuga Family. Migot Bernard Tabino, okay. Gabaritor sa niyang mga talion. Migo Bernard, sige. Dugay na tawag kita ay ba? Migo Bernard ba? No, sige. Daso na pag may time. Jimmy Tuga, mayong gabi liog lang grit sa hinablos ko sa Canada. Si Joe May Tuga, Guardiana, happy birthday o sa birthday ni birthday sang hinablos ni nung Jimmy Tuga nga si Jumay Tuga Guardiana dara sa may Canada. Happy birthday. Si Inday Richel Lopez, araban nga monitor, no? Basta na kami dinoy Fred Campo. Mercy M. Flores, okay. Amal ni Inday Richel Lopez, mayong gabi aksyon na Mario, great sa akon papa, si Fred Campos. Salamat. Watching lang kami di sa mga barangay Tangom. Sige, sige. Salamat gida. Ana Sinoro, salamat. Ara si Jimmy Tuga, monitor with Tuto P. Belated happy birthday kay Tuto P. Nagliga na. No? Salamat, salamat. Thank you. Ato sa ring live stream, matamaton talang. Ato sa ring live stream, acknowledge sa ring matalion. O bisata sa babaw, dining aluhamiento. Salamat, Manjo Biarneho, mayong gabi. Golda Villalon, good evening, Action Mar. Salamat. Araman si Sol Moveres Cabalhin. Si Made, pare Made. Si pare Made, nagali, oh. Ano tong ikaw to champion pare sa dancing traffic enforcer? Mayo mag-dance si pare Mane, no? Lilian Tadina Claridad, mayong gabi. Salamat, salamat. Okay. Rhea May Ladio, mayong gabi akson na Mar. Monitor lang ko on air, bago. Bago naman nakashare kag naguba ang cellphone ko. Sige. Magubang cellphone, importante arang SIM card, no? Roland Swanke, good evening, watching from Buena Vista Rizal, Pontevedra. Christian Menyes Villalobos, araman si Bobby Munoz from Talisay City. Saka din ang likad si Sir Bobby. Yvonne Buiser, Dan Sharing, salamat. Billy Albay, good evening. Imbonio Campo, daw wala na nakatapusan ang Shabu sa Pilipinas. Why gini kay Jesus. Nakpan ang isa, bulos dua. Tiude, namo gapon kasulod. Roberto Heraposco Caraballo. Good evening, Action Bar. Monitor kami di Hotoda, Handobanan, Bara, Bacolod. Idelaos, good evening, Action Bar. Ari lang kami gyapon ni Nan Isabel, Monitor, Victoria City. Nok Decor, si Lok Decor. Monitor kami, RSB, La Carlota City. Okay, Decor family. Si Jesus Cañete Celestial watching from Basak, Lapu-Lapu City, Cebu. Barbon Gina from Carmen, Cebu. Subi Dumdum. Good evening, Action Mars. TD Pauls lang kami ni Chris Pabati si mo. Salamat, gid. Araman si PRZ Genlo. Good evening, Action Mar. May angid ko si mo idol talaga. Sige, salamat. Si Genlo Perez, gano'n no? PRZ Genlo. Salamat, thank you. Salamat sa suporta, no? Hindi man mayo, Cynthia Piñas, good evening, Action Marlon, watching live from Barangay Kamalandaan, Kawayan. Sa Nara, God bless. Salamat. Conforming ko, hambal ni Perez Genlo.
PRZ Genlo. Salamat. Barbon na Gina pa shout out kuda gali sa akon Mama Lia and Papa Ansing kag akon bata nga si Eugene arada subong sa Sagay City. Sige. Paul Spot the third watching. Intensive investigation and inquiry. Tamo nang hambal ni Azurin dapat bantayan ta kita. No? Intensive mo. Id ka tama, no? Sige. Chuame Pidikar. Good evening, Idol. Idol gid ta kakatama. Sige. Chuame Pidikar. Sige. Salamat sa mga naga-idol. Jeffrey Bagakay, bayang gabi. JV Balomaga, di nagtalang Intel funds nga bilyon. Basta Intel funds nga ni, daw ay na ano mo, ka-Intel mo. No? Dara na nagahagal ang mga kwan. Nagahagal nga daw ito ang dila sa mga kautian. Dako, pasalamat naton kay previous Presidente DDS. So, potogani, siling ko kung Senator Teto ang presidente, pambot lang kung ayo. Ana Senoro, bayang gabi, Lia Younger Esquivel, Monitor from Talisay City, Milail Oligo, salamat. Gamonitor Sofia Arcarujo, bayang gabi. Gamonitor there is live sa Kingdom of Saudi Arabia. Homalaminar, Gamonitor Anabel Bautista Arroyo, sa pamilya Bautista ko salamat. John Nalininyal de Crepito, good evening. Tamiyaw ko kay RR Joy, kag Edgar Cepeda, Julio Celes, John Dexter, Kate Macariola, Khaled Guzman, Lager de Quilla, Minda Amonio, Daryl Rose, Otik Amilahan, Otik Amilanan, Villanueva, Vilio, Gamilong, Nipunan, nagamonitor Action Radio. Kompleto ba? Sige. May kaso. Nami-send nila prior messages sa SIM card holder. Hula itong tarang IRR. Kung ano, ganang plastada. Bla kay Lorna Diligencia. Okay. Elvira Quirogo. Kay layin na rasa na permahanan ni Presidente Marcos mo. Sa Marlon, 12 years na ini ang akon SIM card number. Gakaw guba lang ginislan bag-o nga SIM card uli pro same number gihapon. Muna, ako din number, dugay-dugay na niyo. Ang number ko. Rochelle Fulgencio Susana, salamat. Marjorie Hilado, good evening. Sa Marlon. Inday Jess Gualdrapa. Mayong gabi, watching live po. God bless. Akso Radio Bacolod. Salamat. Rob Saminian. Good evening, Axel Marlon. Watching live, Barangay 14, Bacolod City. Ara si Joe Franz Orogon Sr. Boss, good evening. Shout out lang. Batch San Isidro High School. Batch 1980. Sige. San Isidro High School. Habal kay ni Joe Franz Orogon. Subi Domdom. Good evening, Axel Marlon. Salamat. Nonoy Russell. Ulitan. Okay. Rinaldo Novis. Good evening, Axel Mar. Salamat. Philip Alusagay, good evening. Amigo Mar, daw dabo gid naga-idol si imo ba? Agree. Sige lang Salamat pasalamatan tanang ga-idol. Thank you. Sige, standby. Mabalik ta dugay-dugaya kay tutukan ta balita sa Himamaylan, may bag-o naman nga encounter na naman, no? Kabay pangaway lang sang na pilasan or napatay or dugang evacuees kay kasubo pa batyagon. Sige, salamat. 7:54. Thank you. Balik talaga dugay, standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magtunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kung wais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas namin isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko ko for me kasi hindi mo ko mandala sa top. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga bigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
hear that something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts.
Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.